Ginkompirma sa Department of Social Welfare and Development nga suspendihon ang pagpagwa sa guarantee letters para sa assistance to individuals in crisis situations kung AICS. Sugod, buwas nga adlaw Disyembre 1, tubtob sa katapusan na inasang tuig. Ginpahayag ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao nga ipatuman ang suspensyon bagod magasira ng accounting book sa katapusan sang tuig kag kinahanglan nga masettle kung mabayaran ang mga service providers para hindi magsulod sa masunod nga tuig nga may mga accounts nga payable nga kinahanglan nga isipon. Samtang kung gusto naman sa mga benepisaryo ang guarantee letters para sa discharge sa Disyembre 2025, mahimo gyapon sila magsumiter sang promissory note agud mapagwa sa Enero 2026. Gindugang pa ni Dumlao nga mahimo gyapon maghatag ang DSWD sang kutob 10,000 pesos nga outright cash kag ginatag ang proseso sang suspensyon ginahimo kada tuig bilang kabahin sang ilang year-end financial closing. Ang kasugtanan nagalakip sa mga patagaran nga nagasiguro sang husto kag epektibo nga medical nga bulig kay iban pang importante nga health services para sa mga benepisaryo halin sa vulnerable sectors. So ito pong December ay hindi po muna tayo mag-i-issue ng mga guarantee letter. This will give ample time to our service providers para po isumite sa DSWD yung kanilang statement of accounts na lahat ng mga attachments ng gayon, mabayaran po namin sila. At hindi naman po maantala yung din kanila pong serbisyo nang sa gayon sa taon na ito mai-reflect na nila yung kanilang revenues o income ng tama.